Bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time in punto, lasing sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sang DYWB Bombo Radio Bacolod. Dadaw sa Biyernes, Pebrero 4, 2022. Kagkaroon sa ato na nga mga Pangulong dinalan sa top story of the day. Presidential Candidates Forum subo nga aga, ginbanabantay na sang mga Pilipino. Bongbong Marcos, hindi ba katambong debate inyo mabatian diri sa Bombo Radio. Samtang sa mga nagapangulo nga balita lokal, herd immunity nga vaccination status, ginisla na sang population protection. Technicians nga magakaayos ang wala nagaandar nga CCTV camera sang Bacolod, magaabot sa masunod nga semana. Muslim community sa Bacolod nagapanawagan na sang maidid nga investigasyon angot sa kamatayon sang leader sa syudad sang Victorias.
Temporary stock area sang isa ka BPO company sa Barangay Mandanagan nasunog kahapon. Mayor Isko Moreno nagpanawagan sa mga Pilipino nga sundo ng patriotism sa mga baganihan sa World War II sa away batok sa COVID. Sa mga nagapanguna nga balita, National Comelec Director James Jimenez mag-resign bilang spokesperson sa poll body. Presidente Rodrigo Duterte naka-isolate matapos nagpositibo sa COVID-19 ang isa niya kakabulig. Pagsugod sa COVID vaccination sa mga kabataan nga nagaedad 5 tubtub 11 anyos ginisol sa Pebrero 7. Sa mga nagapanguna nga balita, international, Russian President Vladimir Putin kag Chinese President Xi Jinping magkasapol antes ang Winter Olympics opening ceremony sa Beijing. Leaders ng jihadist group Islamic State napatay sang US forces sa isa ka raid sa Northwest Syria. Sa balita sa Negosyo Financial Consumer Protection Act nga nagahatag sa central banks ang dako nga gahom sa mga financial institutions, aprobado na sa Kongreso. Sa balita sa hinampang Filipino-American alpine skier nga si Asa Miller, flag bearer sa Pilipinas sa Winter Olympics. Balita sa entertainment, Heart Evangelista may classy candle blowout kadungad sang iya nga kaadlawan. Sa balita espesyal, ano ay hanang reaksyon sa mga lalaki sa Brazil bangod banned sila sa isa ka clothing store aton bantayan. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 3 minutos na ang nakaligad sa takdang Resi sa aga. Nga mo nga pag-abi-abi sa inyo, din man ka mga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilizuan sang inyo mga radyo kag subong man sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide paagi sa Facebook Live at sa Facebook fanpage kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kag karon sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa ato na nga top story of the day. Sa Balita Nacional, ginarespeto sang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas ang desisyon ni Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga hindi magtambong sa Panata sa Bayan, ang Presidential Candidates Forum nga ginabantayan sa mga Pilipino subong nga aga. Sino kay KBP President Herman Basbanyo, nagpadala sila sa imbitasyon sa 6 ka mga presidential aspirants apang nagpadala sa sulat si Marcos nga nagapahibalo nga ginadecline sila ang imbitasyon bagod na naga-conflict ini sa iya nga schedule. Sunod kay Marcos, may nakaplano ini nga kadtuan subong nga Pebrero 4. Sunod sa tagpamaba ni Marcos nga si Atty. Vic Rodriguez, ina ginalauman nga makigbahin sa kaangay nga KBB initiative sa Madason nga kahigayunan. Sunod kay Basbanyo nga nagikan sa Bombo Radio Philippines, ang sang Disyembre pa nagsugod ang preparasyon para sa Presidential Candidates Forum. Ini ang ikaduha nga kayganan nga hindi magtambong si Marcos sa debate sa mga kandidato. Ginpaig na mga presidential aspirant kag Labor leader Leo de Guzman nga dapat manumdum sa mayo mga supporters ni Ferdinand Marcos o kon Ferdinand Bongbong Marcos Jr. matapos ini ang napamalibad nga magtambong sa isa ka forum para sa mga presidential aspirants. Sunod kay de Guzman, nagalaw ini nga magsunod na sa pagpanumdum ang mga supporters ni Marcos bagod kun madili lamang ini nga magatras sa simple nga forum kag pagbayluhan sa mga ideya, ano na lamang ayhan kunyara na sa mabudlay nga mga sitwasyon. Sunod kay de Guzman, ang public debates, forums kag national interviews ang posible mga avenue para kay Marcos sagod nga maeksplikar ang iya ginapanawagan nga national unity. Sunod siya, wala gid sa may malauman nga kabakod sa isa ka pampered nga bata sang diktador. Gindugang pasin nga si Marcos ang isa ka elitist kag talawit kag hindi ni magtambong sa forum bagot ini ang magapakita sang pagkababaw sang iya mga plataporma nga lunsay hangin ang unod. Sa Vice President Lenny Robredo, Senators Panfilo Lacson kag Manny Pacquiao, Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso kag Labor Leader Leo de Guzman sang Partido Lakas ng Masa ang nagbato na sa imbitasyon nga mag-live kag mayaraman sang virtual interview sa panel sang journalist nagikan sa nagkalain-lain nga media outfits kaupod si Bombo El Maracol, ang news director sang Bombo News Center Makati. Ang debate ang inyo mabatian sa tanan nga Bombo radio stations, lakip na sa Facebook kag YouTube. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 6 minutos ang nakaligad sa takna nga sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita lokal.
ginpahayag ni Department of Health o kon DOH Secretary Francisco Duque III sa pagsugilano nila ni Bacolod City Mayor Evilio Bing Lunardia nga ginisla na ang herd immunity nga vaccination status sa isa ka lugar kag karon ginatawag na ini nga population protection. Madumduman nga kahapon ginpatigyan ang launching sang res bakuna sa butika sa Ayala Capital Central kung saan nagpanguna sa programa sanday DOH Secretary Francisco Duque III, Vaccine Czar Chief Implementer Carlito Galvez, kag Deputy Vaccine Czar Vince Dizon. Ka-partner sa programa ang mga butika, partikular na Mercury Drug Store nga magabulig sa gobyerno kag mga venue sa vaccination programs. Suno kay Leonardia, ang pagbisita sang tatlo ka mga opisyal na nagapakita lang nga seryoso ang mga ini sa vaccination program. Sa piyak nga bahin, gindayaw man ni Duque ang syudad matapos nga maglapaw na sa 70% nga target para sa herd immunity. Ibaroan nga nagdangat na sa 136%. Gikan sa 70% sang target ang nabakunahan ukon 91% sang kabugusan nga population sa syudad sang Bacolod. Suno kay Leonardia, ang Bacolod City ang makabing isa sa mga local government unit ukon LGU sa Western Visayas nga may pinakamataas nga vaccination rate. Ang madasig nga vaccination rollout kag ang pagbisita sang tatlo ka mga opisyalis sang national government sa Bacolod ang makabig naman nga inspirasyon sa mga ini ilabi na nga sang magumpisa ang COVID-19 pandemic. Ginalauman nga isa tubtub duha ka tuig pa antes makahuman sang bakuna. Apisar sini wala pa sa isa ka tuig nakahuman na sa narisari nga brand sa COVID-19 vaccines kag badasig nang enroll out sa komunidad. Sa karon nga nalapaw na sang syudad ang 70% sang target population ginpamangkot man ni Leonardia kay Duque kahapon kun mahimo na nga kilalahon ang syudad ginagdangat na sa herd immunity. Apang suno kay Duque ginkakasakaron ang classification nga herd immunity kag gin-islan sang population protection. Kasi wala pa na nila nahimo ang table for that. Nga lang kung ano kita ina official exact definition of what is now instead of herd immunity, population protection. But I insisted kasi kung if it is at least 70% as you were citing on A1, A2, etc. Yeah, yes, you can consider. I hope an official statement from the DOH will come to guide us all. Si Bacolod City Mayor Evilio Bing Lunardia. Ginpasalig sa Provincial Incident Management Team o kon PIMT head sa Negros Occidental nga recovered na ang 7 ka mga Negrosanon nga nakumpirmar nagpositibo sa Omicron variant. Apang ginmanduan naman sa mga ini ang local government units sa LGUs nga padayon nga i-monitor ang mga pasyente. Suno kay Dr. Z. Gerhart Kailian, santo sa Provincial Epidemiology Surveillance Report, ang mga nagpositibo sa Omicron santo sa genome sequencing. Ang ginswab sa Enero 7 tubtub 8 gani sa pagwasang resulta gikan sa Philippine Genome Center. Ang mga pasyente ang pre-recovered na sa balatian. Sa piyakabahin bilang preparasyon, ginbuksan naman ang Cadiz City Isolation Facility. Kagini ang sarang na nga makakater sang pasyente nga natapkan sang Omicron variant. Nagbukas naman ang quarantine facility sa Banwas ang EB Magalona kag Silay City nga mahimo man mag-cater sa mga returning residents nga mag-reactive sa rapid antigen test. Sa piyakabahin, nagapadala man sa mga COVID-19 positive sa mga nasambit nga quarantine facility ang mga LGU nga nahamtang sa Chicks area o kon sa Southern Negros Occidental nga nagguba ang mga pasilidad kasunod sa pagwaswas sang bagyong Odette. Aminado ang pinuno sang PIMT nga hindi mapungga ng pagdagsa sang kaso sang COVID-19 gani nagapangaman ang probinsya kag preparado man ang mga ini nga magserbisyo sa mga pumuluyo. Nagapadayon man ang vaccination drive sa Negros Occidental sa tinutuyo nga malabot ang herd immunity nga nagresulta naman sa amat-amat nga paghulag sang ekonomiya. Ginapakamaayo man ni Kailian nga apisar may nagakadugang nga kaso dako man ang recovery sa karon samtang ang quarantine protocols nga ginapanubuan na sa 7 ka adlaw para sa mga fully vaccinated. Recovered na ni, and then ang ilan sini nga mga collection natin sa mga sa ating specimen is January 7 no, January 8. Kag isa man ang ating nga Cadiz isolation nag-open naman cater man sang para man preparation natin sa Omicron. Ang kabansbog payag ni Provincial Incident Management Team Head, Dr. Z. Gerhart Kailian. Mag-aabot sa masunod nga simana ang mga technicians nga magakayo sang wala nagaandar nga mga closed circuit television o CCTV
kamera sang syudad sang Bacolod. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Dr. Ana Maria Laarni Pornan, ang pinuno sang Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office, ginabanta 20% sang 112 ka mga CCTV camera sang syudad ang hindi makasend sang feed sa control center bangod sa pila ka mga problema kag isa na diri ang mahimo problema sa internet connection. Bangod sini 90 lang ka mga kamera ang naga-function sa karon. Ang mga kamera ang ginaka-install sa strategic na mga lugar kakay sang dalan kay ginagamit sa pagmonitor ang dalagan sang trapiko, aksidente sa dalan o kon pagbaha kung madamo lang pagtupas ang ulan. Apang ang iban sa hindi magnubo 20 ka mga kamera sa kay Pornan, ang gulpi lang nag-off gani hindi na makapadala sang feed sa CCTV room. Ang technical team sa kumpanya ginbaklan sang CCTV camera magalin sa Cebu. So sa CDRRMO head, hindi pwede ma-checkya sang ibang technician ng mga kamera bangod ang nagikan lamang sa supplier ang nakahibalo sini. Ang phase 1 that's why may arat na maging na iban nga hindi na siya gagana. So sa kadugayon na, so maintenance kit man. Then ang phase 2 because of the pagtulungan, ang iban sila nakalabo sa bagyo. Ipa-check namon permi, especially kay makita man namon sa monitor wala sa amon sa CCTV room. Kung may nga nagapatay gulpi no, so ginagpa-check na lang namon. Si Dr. Ana Maria Laarni Pornan ang pinuno sa Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office. Nagapanawagan ng imam sa Islamic community sa Barangay 31, Bacolod City nga mapadasig ang investigasyon sa pagpatay sa leader sang Muslim community sa syudad sang Victoria sang Lunes. Madumduman nga si Eksan Umpar, 35 anyos, kasado, residente sang Torino Heights, Barangay 13, Victoria City. Ang hinali na lang palapitan siya ginlutang sang wala makilala nga suspitsado sang ini ang pasakay na kuntani sa iya nga Fortuner nga salakyan kaupod ang iya nga asawa. Suno kay Mona Kalib. Kilala sini ang biktima bangod masa may ini nga nagabisita sa iya sa Islamic community sa Barangay 31 sang wala pa ang pandemya. Ini ang nagabisita sa syudad agod magpamulong-pulong sa mga kaupod nga Muslim. Nakilala sini si Umpar nga isa ka Dios non, hipuson kag mabuot nga persona. Dugang pa sini nga masamila nga ang negosyo ang ginaatubang sang biktima. Panawagan ni Kalib nga mapadasig ang pagsulbar sa kaso agod mahatagan man sang kahilwayan ang nabilin nga himata ni Umpar. Nagpanawagan man ni sa mga mahimo nakasaksi sa insidente kag nakakilala sa suspetsado nga isugid sa mga kapulisan agud mapadasig nga masulbar ang kaso. Nagahingyo man ni sa Victoria City Police Station nga tinguhaan nga masulbar ang kaso sa labing madali nga tinion. Nagapanawagan ko nga tani masulbar na sa dasig mo lang mga panimpo para nga daw ang pamilya ya hindi man masakit sa ila. Panawagan ko kung sino ang nakakita sang aksidente kag sino nakakilala sa ila isugid sa pulis para masulbar sang mga kapulisan sang madali nga mga tinion. Ang kabayan sa pagpahayag ni Munib Kali, imam sa Islamic community sa Barangay 31. 14 minutos na nakaligad sa atak ng alas 6 sa aga sa iban pa nga balita lokal. Kapin sa 20,000 pesos sa ang balor kung ginalantaw nga balor sang damage sa nagluntad nga sunog sa temporary stock area sa isa ka BPO company sa Barangay Mandalagan, Bacolod City, Huwebes sang hapon. Sa Division Bombo Radyo Bacolod kay Fire Chief Inspector Rodel Legaspi, ang Fire Marshal sa Bacolod City Fire Station, may nanawag sa alas 5:30 o kung alas 5:39 ang takna sang hapon nga may sunog sa Concentrix Bacolod. So kay Legaspi, nahamtang sa temporary stock area sang Building 1 ang mga scrap nga mga materyales, mga daan nga mga boxes, refrigerator nga daan kag mga butang na tala na naman kontani nga i-dispose. So sa iya temporaryo lamang nasunog nga area kag mayaragid sang stockroom ang BPO company nga ginapreparahan sa mga gamit. Nagapasalamat naman ini nga wala sang may nasamaran sa insidente. Kapin sa 20,000 pesos ang balor sang halit nga sa karon ginibigas imbestigaran pa kung ano ang gintunaan sang kalayo. Ang location is Concentrex 1 Sun Park Building, Barangay Mandalagan. So ang involved dito ma'am is ang mga scrap nilang materials na dito nila ginutang sa likod, mga portion outside of the building sa ground floor area. Ang kabayan sa pagpahayag ni Fire Chief Inspector Rodel Legaspi, ang Fire Marshal sa Bacolod City Fire Station. Duha ka mga persona ang pilason sa nagluntad nga insidente sang pagpangluthang kag pangpamuno
sa East Home 3 Subdivision, Barangay Estefania, Bacolod City, si Webes tak na alas 6 sa gabi. Sa impormasyon nga nakuha sa Bombo Radio, may nagluntad nga argumento sa tunga nanday Jose Woody Diputado alias Nunoy Longhair, 50 anyos kag tumandok sa Dumaguete City, Negros Oriental, apang temporaryo nga nagapuyo sa Barangay Estefania, kag Ronel Aumentado, 32 anyos residente man sa nasambit nga barangay. Sa tunga sang argumento, ginbuno ni Diputado si Aumentado gani nagpauli ang biktima pagbalik sini. Iya nakaupod ang certain Michael nga mong nagluthang kay Diputado. Wala naman nahibaluan kung ano ang kalibre sang armas luthang nga gingamit. Nakaangkon sang pilas tugas ang pagpamuno si Aumentado samtang natirohan sa upper left nga bahin sang abaga si Diputado. Gindala sila sa ospital para sa nagakaigo nga pagpulong. Nakapalagyo naman si Michael kaysa karon nagapadayon pang hot pursuit operation sang kapulisan. Nakaagom sang minor injuries ang duha ka mga persona matapos nagbunggo ang isa ka Toyota Hilux sa nakapark ang motorsiklo sa Barangay San Jose, Ibi, Magalona kahapon. Sa Division Bombo Radio Bacolod kay Police Staff Sergeant Henry Mangana, ang investigator on the case ng Ibi, Magalona Police Station, nagabiyahe nagikan sa South padulong North ang Toyota Hilux nga ginamaneho ni Hinari Casines, residente sa nasabit nga lugar, kag sakay sini si Kai Montirola, 31 anyos, residente sa Barangay Villamonte, Bacolod City. So kay Mangana, hinali lamang nga nalupok ang isa ka goma sa salakyan, gani nagbalis kadili kag nagtupa sa isa ka vulcanizing shop kung saan may nakapark nga motorsiklo. Nakangkon sa minor injuries si Casines kag Montirola, samtang wala naman maayo nga nasamaran ang motorsiklo kag wala ini sang tawo. Barangay San Jose ni sa natabo sa Ibi, Magalona, mga alas 3 ang hapon. Ang driver si Hidari Casires, taga-ano ni siya, taga-Cadiz, ga-drive sa Toyota Hilux, pick up na siya nga puti. Tapos nalokpan sa goma sa tuoy ang goma sa panguna, nagbalikad sa right side. Si Police Staff Sergeant Henry Mangana ang investigator on the case sang Ibi, Magalona Police Station. Kag sa ito nakatapusan niya balita lokal, wala na sang kabuhi isang nasapuan ng isa ka tricycle driver sa Barangay Takuling, Bacolod City kahapon. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Leo Estopa, Station Commander sa Bacolod Police Station 6, alas 7:20 kahapon sang aga, may nanawag ka concerned citizen nga may nasapuan nga lalaki nga nagahigda sa kilid sang iya nga tricycle kag wala na nagaginhawa. Suno kay Estopa, kilala ang biktima kay Sebio Layete. Legal ang edad kag residente sang Purok Malipayon, Barangay Takuling. Santo sa ila investigasyon nagasuprer sang cardiac arrest o kon nagsuprer sang cardiac arrest sa Layete kag wala man sang senyales sang struggle o kon foul play. Antes ang insidente nakit-an pa ini sa mga pumuluyo sa lugar. Sa karon ginakontak pa sang kapulisan ang pamilya sang biktima samtang yara naman sa isa ka punerarya sa Barangay 28, Bacolod City ang bangkay sini. Nagpanawag rin nga concerned citizen nga residente ng Barangay Takuling nga nag-inform sa aton nga may nakitaan siya nga naka-founded body besides sa residents along Takuling Road. Nagamon yun nga pagbato ni information, naging katuan sa aton nga personnel para mag-conduct sang ocular. Ang kabansbog payag ni Police Major Leo Estopa, Station Commander sa Bacolod Police Station 6. 19 minutos lang nakaligad sa takda nga sa Isaga, bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views Morning Edition. Mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita national, international, kaliban pa diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Mas Paradyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini Radyo Bacolod. Radyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 22 minutos na ang nakaligad sa takna kada sa isaga. Padayon ka mga nagapamati. Nagatanaw, diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa dugang pa nga mga balita. Kadungan sang pagkomemorar sa ika-77 nga anibersaryo sang Battle for Manila, ginhangkat ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso ang mga Filipino nga sundon ang patriotism kag pagpalaga sa pungsod sa mga baganihan nga nagapakigbato para sa kahiluwayan sang pungsod batok sa COVID-19 pandemic. Suno kay Moreno, makabigman nga lain ang sitwasyon sa karon sang sa gyera apan nagapabili ng kabudlayan. Sa karon suno sa iya yara sa idalom sang isa ka global pandemic kag hindi mapunggan nga may madulan sang kabuhi samtang nagamutate ang virus sa nagkalain-lain nga variants. Kangay sa mga maisog nga soldado ang ginsaligan sa mga Filipino sadto, ginatagan sini pagtamod ang mga maisog nga frontliners nga wala nagtalikod sang silang kinahanglanon ni binasa sini nga tion sang pandemic. Ginangkat sa Aksyon Demokratiko Presidential Bet ang tanan nga mag-ugyon sa gobyerno sa pagpakigbato sa makamamatay nga virus sagud madaog ang ini nga gyera sa madasig nga tion. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 24 minutos sa nakaligad sa takna nga sa Izaga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita nasyonal. Gipahayag ni Commission on Elections ug COMELEC Director James Jimenez nga siyang mag-resign bilang tagpamabas sang poll body. So kay Jimenez, iniagod nga mahatagan sang leeway si COMELEC Chairman Socorro nga mag-designate sang iya luyag nga mangin spokesperson. Sunod diri magapasa ni sang iya courtesy resignation bilang gintala nga spokesman sang acting chair. Agod nga mahatagan ni sang oportunidad nga makapili sang iya luyag nga mangin tagpamaba. Sunod sa iya, kada may bago ang COMELEC chairman, naga-offer ni sang iya courtesy resignation. Gipagman sini nga ini ang kabahin sa mga pagbago sa poll body matapos ang retirement sa Nanday Anay Commissioner Sheriff Abbas, Rowena Guanzon kag Antonio Co Jr. Suno kay Jimenez, tiuna para sa dako nga pagbago sa COMELEC. Magluwas sa pagservice ni bilang COMELEC spokesperson si Jimenez sa nagapungkuman bilang Director 4 sa Education and Information Department sang poll body.
Ginpahayag sa Malacanang nga nagapaidalom sa karon sang mandatory quarantine si Presidente Rodrigo Duterte matapos nagpositibo sa COVID-19 ang isa sinika kabulig sa balay. Suno kay acting presidential spokesperson Carlo Nograles. Apisar nga negatibo ang nangin resulta sang swab test ang presidente, nagapaidalom ini sa gihapon sa mandatory quarantine protocols. Suno kay Nograles Enero 30 sang na-expose sa COVID-19 positive case si Duterte, nagwa naman nga negatibo sa virus ang presidente sa RT-PCR test sang Enero 31, dugang pasininga liwat nga nagpaidalom sa RT-PCR test sa Duterte sa Pebrero 1, kag negatibo man ang resulta. Nagpasalig naman si Nograles sa publiko nga maayo ang kahimtangan sa Chief Executive, kag nagakahimo sini ang iya mga obligasyon. Sa idalom sang health protocols nga ginpagwa sa Department of Health, 7 ka adlaw nga kinahanglan niya mag-quarantine ang persona nga fully vaccinated kag exposed sa COVID-19 case. Fully vaccinated ang presidente kay mayara man ini sang booster shot batok sa virus. Ginpaisol sa Department of Health ang pediatric COVID-19 vaccination para sa mga nag-edad 5 ka tuig tubtob 11 anyos sa Lunes, Pebrero 7. Una na gintalanan na sabit ka vaccination drive subong adlaw Pebrero 4 sa anong kalain-lain nga site sa Metro Manila pang inaanggin na paiway anay o kon ginpostpone sa Lunes bangod sa mga kabudlayan sa logistics. Sunod sa DOH ang postponement ang ginhimo agad nga masigurado ang nagakayo nga preparasyon kag pagpanagtag sang Pfizer vaccines nga tatalanan nga magabot subong adlaw. Sa karon ang Pfizer COVID-19 vaccine pa lamang ang ginhatagan sang emergency use authorization para sa mga kabataan nga nag-edad 5 ka tuig tubtob 11 anyos. Kahapon, nakarecord ang ahensya sang 8,702 ka mga infections. Gani, ang nationwide tally nagdangat na sa 3,585,461. Sa karon ang pungso na mayara sang 153,335 ka mga aktibo nga kaso. 3,377,958 ang numero sa mga nagalayo samtang 54,168 ang nadulaan sang kapuhi. Kag sa ato na katapusan nga balita nasyonal, maathag kay Vice President Leni Robredo kung ano ang iya nga pag-unahon sa himuon sa unang sa pagka-presidente sa May 9 presidential elections. Suno kay VP Leni, isa sa iya siguruhon na mo ang pagkakusog o kung pagpakusog sang militar kag Coast Guard. Suno diri importante nga supisyente ang kagamitan kag abilidad sa mga soldado sang Armed Forces of the Philippines o kon AFP, mangin sa Philippine Coast Guard para sa pagbantay sa teritoryo kag proteksyonan ang mga mangingisda sa West Philippine Sea. Target man ni VP Leni nga sa sulod sang isa kagatos ka adlaw sa Malacanang nga tinluan ng gobyerno pagasiguruhon man sini nga ang iya nga pagapilyon nga gabinete amo ang seryoso kag matinlo ang pagtrabaho. Pagatutukan man ni VP Leni sa sulod sang una nga isa kagatos ka adlaw sini bilang presidente ang pagluto sa pandemic nga nagapabudlay sa madamo nga mga Filipino. Suno kay VP Leni, prioridad sini ang malimitahan ang paglaptas ng COVID-19. Nalakip man diri mo ang mabuksan ang ekonomiya, makasulod liwat sa trabaho kag ang mga mamumugon, kag makabalik sa pag-eskwela ang mga estudyante kag masolusyonan na ang pandemic. Sunod sa iya, ang magadaog bilang presidente palawigo ni VP Leni ang malasakit center nga dako ang nabulig para sa mga nagamasakit nga mga pigado nga pumuluyo. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 29 minutos na nakaligid sa atak na kadasay sa aga. Silo kita sa mga detalye na sa mga nagapangunang balita international. Makikita si Russian President Vladimir Putin sa Chinese counterpart si President Xi Jinping sa labingunang kaiganaan matapos ang 2 ka tuig paagi sa isa ka lunch at isang Winter Olympics opening ceremony sa Beijing. Si Putin ang mangin labingunang foreign counterpart na makaupod ni Xi sa masobra 400 kadlaw. Ini matapos ang nagsaka ng atensyon sa tungasang West kag Moscow tuhoy sa military build-up sang Russia malapit sa Ukraine nga sa karon nagdangat na sa 1,000,000 ka mga soldado kag may mga report nga 30,000 ka mga sa Belarus. Suno kay Emily Ferris, isa ka research fellow sa Royal United Services Institute, ang meeting ni Putin kag Xi ang matabo batok sa backdrop sang tense security situation sa Ukraine. Gani ang signal na ginahatag sila sa kalibutan, partikular na sa US, ang mga mayara pa sa mga allies ng Russia. Ginatagan mazinis ang pagtamod kung paano mas nangin malapit ang relasyon sa Russia kag China, samtang nagalala naman ang relasyon sini sa West matapos ang pag-agaw sa Russia sa Crimea sang 2014.
14. Sunod diri, luyag diputin nga ma-exploit ang meeting sa Beijing agud magpadala sang mensahe nga wala nagaysana ng Russia sa pagatubang sa 30 ka mga mabaskog nga alyansa sang nasyon sa NATO. Madamo naman nga mga eksperto ang nagapati nga mayera sang parehas nga panindugan ng Moscow kag Beijing sa kalabanan nga international issues kag gera sa likod sang Russia ang China sa issues sa karon batok sa Ukraine sa uli nga in-person meetings ni si Again, welcome si Cambodian King Norodom Sihamoni sa Beijing sa Nobyembre 2020 kaganti sini. Nakaistorya man ini sa mga nagbisita nga si Pakistani President Arif Alvi sang Marso sa nasambit nga tuig. Kadto naman kita sa Washington. Napatay ang US Special Forces ang leader sang jihadist group Islamic State sa isa ka raid sa Northwest Syria suno kay US President Joe Biden. Suno sa isa ka senior US administration official si Abu Ibrahim al-Hashimi el-Krishi ang napatay sa operasyon. Sunod sa mga rescuers, hindi magnubo sa 13 ka mga persona ang nadulaan sa kabuhi lakip na mga kababainhan kag kabataan. Sa statement ni Biden, ginpasalamatan sini ang kaisog sang ila armed forces matapos nila nalutos ang pinuno sang ISIS. Kag luwas nga nakabalik ang tanan nga Amerikano nagikan sa operasyon. Si Kirashi ang ginagbulos kay Abu Bakr al-Baghdadi nga nagpamuno sa grupo sang ila ginlusob ang Syria kag Iraq. Si Baghdadi ang napatay man sang US troops sang Oktubre 2019 sa isa ka raid sa North Syria matapos na pierde sa battlefield ang Islamic State fighters. Suno kay Biden, ang ila target amo ang pinuno sang ISIS pinaagi sa Special Forces agud ma-minimize ang casualties apisar sang dako nga risgo sa bahin sang American troops. Sunod diri ang nasambit nga operasyon ang pagpamahog na sa mga terorista nga grupo, isa man ini ka testamento sa kapasidad sang Amerika nga maluto sa mga terorista. Maskin din pa sila manago nga bahin sang kalibutan. Suno sa presidente, si al-Quraishi ang napatay sanggin palupok sini ang bomba nga nagkuha sang iya kaugalingon niya kabuhi sa kagsang iya pamilya. Last night, operating on my orders, the United States military forces successfully moved a major terrorist threat to the world, the global leader of ISIS, known as Haji Abdullah. He took over as leader of ISIS in 2019 after the United States counterterrorism operation killed al-Baghdadi. Since then, ISIS has directed terrorist operations targeting Americans, our allies, and our partners, and countless civilians in the Middle East, Africa, and in South Asia. Ang kaban sa pagpayag ni US President Joe Biden. Kag sa katapusan na nga balita international sa kaangot nga balita ng panindugan ng chief spokesman sang Pentagon nga ang pinuno sang ISIS nga si Abu Ibrahim al-Hashimi Quraishi amo ang may responsibilidad sa kamatayon sang hindi magnubo sa 13 ka mga sibilyan sa raid nga ginpanigayon sang tropa sa Estados Unidos sa Northwest Syria. Sunod kay John Kirby, ang pagkadula sa inosente nga mga kabuhi ang gintugan ni Abdullah nga amo ang nickname sang pinuno kag sang iya mga lieutenants. Sunod diri, natigayon nga na-evacuate sang US forces ang napuno ka mga sibilyan nagikan sa building nakip na ang pila ka mga kabataan. Ang helicopter nga nagdala sa mas sobra 2 ka dosena nga mga American commandos kaupo ng isa ka helicopter gunships armed the Reaper drones kag attack jets adaw kaangay man sa raid ginatamo sang Oktubre 2019 kung sarin napatay si Abu Bakr al-Baghdadi anay pinuno sa Islamic State matapos sinigin palupok ang isa ka suicide vesta. Suno kay Kirby makabig nga hands-on nga sa isang leader si Kirby kag involvado sa naglutad nga prison break sa Al-Hasaka Syria kag involved man ini sa massacre grave sa Yazidis sa 2014. Abdullah detonated an explosive device, which obviously killed him. We know that there were 3 people on that 3rd floor with him that were also killed, his wife and 2 children. As I said, we were able to safely evacuate 10 individuals, 6 from the 1st floor, an adult male, an adult female, and 4 children. We're always mindful of the potential for civilian harm or harm to innocent life. The strong indications are here is that the lives taken in this operation, the lives of innocents taken in this operation were caused by Abdullah and his decision to blow himself up and everybody else with him on that 3rd floor, as well as the resistance of his lieutenant on the 2nd floor. Ang kabahin sang pagpahayag ni Pentagon Chief Spokesman John Kirby. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, ginaprubahan sa Kongreso ang Financial Consumer Protection Act nga nagahatag sa central bank sa dako nga gahom sa mga financial institutions
ginaprubahan sang Senado ang version sang hagna sa third and final reading matapos gin-certify nga urgent sang presidente, ginadoptar sang Kongreso ang Senate version bilang amendment sa kaugalingon sini nga bersyon. Madugay na nagapanawagan si Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Benjamin Diokno sa pagpasar sang hagna nga nakaagom sang urgency bangod sa mga scams nga nagatarget sa mga online transactions kay matapos ang paghack sa isa kadako nga bangko sa idalom sang current system. Ang BSP ang limitado lamang sa pagbaton sa mga reklamo nagikan sa mga biktima sang fraud samtang investigasyon ang yara sa mga bangko o financial institutions nga apektado. Ginahatagan sang FCPA ang BSP sang quasi-judicial power agud magbaton, mamati kag magdesisyon tuhoy sa mga reklamo sang publiko. Suno kay BSP Director Charina Di Vera Yap nga paagi sa FCPA, hindi na kinahanglan pa nga magpadulong ang mga biktima sa scam sa mga korte agud makuha ang ilang kwarta o kon makabaton sang reimbursement. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 51 pesos and 10 centavos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 55 centavos, ang Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 94 centavos, ang Saudi Arabian riyal may baylo nga 13 pesos and 62 centavos, samtang ang euro may baylo nga 57 pesos and 78 centavos. Samtang sa average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex ug Petron stations, ang unleaded na nagabalor 62 pesos and 75 centavos, tubtub 64 pesos and 19 centavos, ang premium na nagabalor 63 pesos and 75 centavos, tubtub 65 pesos and 19 centavos, samtang ang diesel na nagabalor 52 pesos and 95 centavos, tubtub 53 pesos and 74 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, sa ikaduhang kaiganan si Asa Miller ang magaserving nga flag bearer sa Pilipinas sa Winter Olympics. Ang Filipino-American Alpine Spiker o skier ang magadala sa Philippine colors sa Parade of Nations nga mag-highlight sa 2022 Beijing Winter Olympics opening ceremony sa Biyernes. Si Miller, 21 anyos, ang pag-aupda ni Philippine Olympic Committee o POC President Representative Abraham Bambol Tolentino, Philippine Ski and Snowboard Federation Head Jim Palomar, kag Chef de Mission Bones Floro. Suno kay Miller, excited ini kag iya ini ginakabig nga pinakamanaming nga moment sa iya nga kabuhi. Una na ang gid-perform ni Miller ang nasambit nga duty sa 2018 Pyeongchang Games kung sa diin naghampang man si figure skater Michael Martinez. Sunod diri kanami sa pamatsyag nga yara siya sa China kag nagahatag siya sang motibasyon ang espiritu sang Olympics, ang kultura kag ang iban pa nga mga atleta. Si Miller ang magakumpit sa men's slalom kag giant slalom sa Alpine skiing field sang Yangqing District sumugod sa Pebrero 16. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time 38 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 6 kagkaroon sa ato naman nga showbiz news. Hindi gid madula ang malahalo ng mga brands kay Heart Evangelista ilabi na sa iyang kaadlawan. Sa Instagram, gin-welcome sa Queen of Creative Collaboration ang iyang birthday month pagi sa classic candle blowout. Sa litrato, gin-post sini makitaan si Heart nga nagahuyop sang kandila. Apang hindi lamang ini basta-basta nga birthday candle kundi isa ka black and white Chanel No. 5 nga kandila. Nagbutang ang aktres sa walipot nga caption nga nagapahayag nga iya na sa karon birthday month. Ang fashion icon nga sa karon nag-dominate sa Paris Fashion Week. Ang natala na nga mag-welcome sa iya ika-37 nga kadlawan sa Valentine's Day, Pebrero 14. Sa nagdigad nga tuig, ginselebrar ni Heart ang iya birthday sa Baguio, kaupod ang iya nga pamilya. Samtang sa ato naman nga Bombo Hot News, ang pamahaw ang ginakabing nga pinaka-importante nga meal sa isa ka adlaw. Ini bangod ang breakfast ang nagapanugod sang metabolism kag nagabulig sa lawas nga magtunaw sang calorie sa bilog nga adlaw. Ano bala ang mga benepisyo sini? Ang pagkaon sang pamahaw ang naga-replenish sang enerhiya kag nutrients sa lawas. Ini ang naga-boost sang energy levels kag naga-restore sang glycogen levels nga nagapasa sa metabolism. Ang mga pagkaon para sa pamahaw ang nagaunod sang importante nga mga vitamins, minerals kag nutrients. Makabulig man ini sa pagkontrol sang kabugaton kag naga-boost sang brain power. Ang isa ka healthy nga pamahaw ang makapanbuhin man sang risgo sang balatian ang mga persona
nga masami nga wala nagapamahaw ang under o kon overweight, may poor diet, may manubo nga physical activity levels kag hindi maayo ang pagtulog. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 40 minutos sa nakaligad sa takna nga sa aga kag karon sa aton nga balitang espesyal. Normal na sa aton nga kun kaysa ang mga lalaki ang nagabakal sa mga bayo para sa mga babayi. Pag nakahibalo-bala ka mo nga isa ka women's clothing store sa Brazil ang nagaban sa pagsulod sa mga lalaki. Bumbusal din, ka pwede. Bangod sa nataka na sa mga lalaki nga masami nagaharas sa iyang mga kliyente kag mga empleyado, nagdesisyonan sa ang tag-iya sang isa ka women's clothing store sa Brazil nga imando ang pagban sang mga lalaki sa iya nga shop. No men allowed ang mabasa sa bintana sang store sang entrepreneur kag model nga si Andrea Costa sa isa ka shopping mall sa Sao Jose dos Campos, syudad nga ginabugusan sang 700,000 nga populasyon sa southeastern state sang Sao Paulo. Dugang padiri nga yaraman ang signage nga "Your pet is welcome." Mayo pang hinuptana no pwede ang pet pero mga lalaki hindi. Samtang mayaraman sang sign nga nakabutang nga Mr. Loxus nga nagahinyo sa mga lalaki nga makigbahin sa paghatag privacy sa mga kababainhan kag magulat sa bench nga yara sa guwasang store. Suno kay Costa nahimo sini ang desisyon bangod makapila na ka beses nga may mga lalaki nga nagahatag sang hindi nagakaigo nga komento nga nagapangbasto sa iya mga kliyente kag mga empleyado. Ilabi na sa tion nga siya ka iya nga staff ang mag-shoot sa mga litrato para sa online sales sa gamay nga studio sa sulod sang ila nga shop. Payag sini nga 99% sa mga lalaki ang hindi husto ang ginapakita nga pagbinatasan kag hindi man mahambal kung sino ang may hindi ba nga tinutuyo gani tanan na lang ang iya nga ginban. Si Costa nga may masobra 250,000 ka mga followers sa Instagram ang nagkuaman sa atensyon natoy sa problema sa mga in-store sexual harassments pagi sa pagpost sa mga litrato sa mga lalaki nga hindi maayo ang aktwasyon. Payag ni Costa nga mga lalaki sa iya nga store masabi nga nagapangita paagi nga makalingling sa dressing room sa mga babaye o kung ginahambalan ng mga partners nga nagatesting sa mga bayo nga hindi ni manami tulukon kagiban pa nga mga komento, mga rude no sa nakaligad ang pinaagi sini agod nga mapalayo ang mga lalaki sa dressing rooms amo ang pag-offer sang beer kag video games apang hindi epektibo. Kung mahubog ti sobra pagid ka bastos Ang nagdagtuga naman sang backlash sa Brazil. Ang pungsod nga madalom na kultura ang machismo. Mapahayag naman ni Costa nga siya ang kagang iyang store ang masami target sa agresibo nga mga komento gikan sa mga lalaki sa social media kung sa din isa ka lalaki ang nagkadto mismo sa iyang store agod personal siya nga hambalan apang nagapanindugan gihapon din nga tanan nga babayi ang nagahandom sang environment kung sa din mahimo sila makapili sang bayo kag makalantaw sa espeho nga wala ginaharas. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 43 minutos sa nakaligid sa tak ng alas 6 aga. Sayno kita sa detalye sa aton nga lakat sang panahon. Ang shear line na nag-apekto sa nasidlangan nga bahin sang Southern Luzon. Ang Visayas kag Bicol region na maka-eksperyensya sang lapta-lapta nga pagulan kag pagpanaguob tugas sang shear line. Ang Caraga, Davao region kag Soksagen ang maka-eksperyensya sa magalumon na kalangitan tugas sang trough sang low pressure area. Ang Metro Manila kadabrin nga bahin sang Luzon ang maka-eksperyensya sa mahinay nga pagulan sa northeast monsoon. Ang nabili nga bahin sa Mindanao maka-eksperyensya naman sa magalumon na kalangitan nga may pagulan tugod sang localized thunderstorms. Ang northern kag western section sang Northern Luzon ka ang maka-eksperyensya sang kasarangan tubtub mabaskog nga paguyop sang hangin sa naminhan na sidlangan. Ang nabili nga bahin sa Luzon kag eastern section sang Visayas ang maka-eksperyensya sang kasarangan tubtub mabaskog nga paguyop sang hangin sa nasidlangan tubtub naminhan na sidlangan. Ang nabili nga bahin sang Pusod ang maka-eksperyensya sang mahinay tubtub kasarangan nga paguyop sang hangin sa naminhan na sidlangan. Ang baybay na may mahinay tubtub kasarangan nga pagbalod. Sa ato naman natin sang temperatura sa Metro Manila 24 to 32 degrees Celsius. 2% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay may kapasugon nga 3 km kada oras,
mostly cloudy. Sa Kawayan, 21 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 3% ang tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabasgon niya 0 km per hour, partly cloudy. Sa syudad sang Iloilo, 24 to 29 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 11% ang tsansa sang pagulan, ang hangin na may kabasgon niya 9 km per hour, mostly cloudy. Sa Davao, 22 to 28 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 53% ang tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabasgon nga 5 km per hour, cloudy. Kag sa syudad sang Bacolod, 24 to 30 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 11% ang tsansa sang pagulan, ang hangin na may kabasgon nga 5 km per hour, mostly cloudy. Ang adlaw nagbutlak las 6:11, subong gid lamang nga aga kabaga tulod na 5:53 karon sa kahaponanon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 45 minutos na ang nakaligad sa taknang sa aga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sang Biyernes, Pebrero 4, 2022. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kagami ang inyo nangintag balita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Kag sa ato nga Bombo News Analysis, impadala sa isa ka maukod nga tagpanamati sa Bombo Radio Bacolod, naging basa ni Bombo Daniel Ixones, kag gini ang may tigulo, politika. Gusto ko man kuntani nga pabulag-bulagan ang aton karon nga kaimtangan, apang mabutang man sa katalagman ang mangin buwas damlag sa mga kabataan. Ang nagligad nga tuig aton man gid nga nalampuasan, apang sa karon kita naman ang magapangatubang sang panibag-o nga sahi sang dilubyo nga kun kaisa ginapasapayan sang gobyerno. Sa liwat nga nagasaka naman ang kaso nanungod sa wala na gin-istrikto sunuman kuno sa mando sang gobyerno kag sa diktaman sa mga dalagko nga naganegosyo. Masanag pa sa adlaw ang ila ginahimo nga kita ginahimo nila nga daw tando-tando. Masunod kita sa ila sala nga mando para lang nga sila makalikom sang pundo. Ekonomiya kuno ang nangin apektado tungod sa paghina sang pila ka negosyo. Madamo man ang nawad-an sang trabaho, pero paano matapos ang aton nga pagsakripisyo? Ini ang bunga sang pagpamulitika. Gusto lang nila ang makapamintaha sa sitwasyon nga makatag sang pabor sa ila, apang ang mga tawo wala na nila pag-ulikda. Ang ini pangunahuna ay pananawan ng ipadala ni Jeffrey Pilayo sa Libertad Extension, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radio